kamo mga sa Kristo bilang yang manluluwas. Itugot nga si Kristo mangin nga maluluyon nga hukom nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Kaysa iya nagsanag sa amon ang paglaom sa bulahan ng pagkabanhaw, agod yadtong mga nagakasubo, tungod sa dili malikawan nga kamatayon, malipay gid man tungod sa panaan sang palaabutong nakabuhi nga walay katapusan. Kaya kabuhi sang imong mga tumuluo o Ginoo, ginabayluhan lamang, wala ginakuha. At sa tapos ka maguba, iningdotan-on nga puloy-an nga umalagi. Ila maaguman ang walay katapusan nga puloy-an sa langit. Ganiyo po sa mangilas kang mga santos nga nagadayo sa imo sa langit, nagaamba kami sa kalantahon sa imo himaya nga nagasigil. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga ehersito, puno ang langit kakang lugar sa imong himaya, mula na sa kahitaasan. Nayaw mo na nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos ikaw sa amang Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon, yagin baton sing kinabubutron, yagin kuha, gin pamihang-pihag ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Yagin panagtag sa magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sili. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat sa naging palibot sa magitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kay mong kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. May kabuhi ang tanan, magari siya liwan, na mahimayaon sa katapusan sa panahon. Gali o amay, ang maganahalan sa imaning tinapay sa kabuhi ining kalis ang kaluwasan sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat kami sa imo. Kaya imo kami ginkabig ang mga tako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nanaknag sa bugos nga kalibutan. Himpitas siya sa paghigugma. Upod sa amon Santo Papa nga si Francis, sa amon obispo nga si Angel sa tanan nga kaparian. Dumduma ang imo anak nga si Luisa, nga imo gintawag na sa piya ka kinabuhi. Pasunda sa karon sa imo puloy-an, pagi sa pagbunyag sa iya, nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo. Itugot nga mahiusa man siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Dumduma ang mga sakop siningaman katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaong nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imong pagkaabyan. Batula sila sa pagtanaw sang imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami ngayon din nagatambong.
Agon maambit na mo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen ni Lois ang Dios, kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, kaagi sa imo anak na si Jesus. Ginahatag sa imo, O Dios, amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sugo sa aton manduluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig suno sa yagin tudlo sa aton. Sa amon mga inadlaw, buligi kami akong maluwas kami gihapon sa sala, paligo na kami sa tanan ng mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Kay mo ang ginwarian, ang sa mga tuwing, sa mga katuwigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, paghidain ginabilin ko sa inyo, ang amon paghidain kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan. Pagsuno sa imong siling, at agi siya sing pagkidait at pagkiusa. Ikaw nga nagakabuhi kang nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang pagkidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Madadagay kita sang pagkidait. Maluoy ka sa amon.
kita maluwas, kag kita makaangkon nato ng kabuhing dayon. Bulahan kita nga magabaton sa iya sa sining santos nga pagkalaway. Ginoo, dili ko tapos magsulitan sa mga. Mapangilit ka namin sa katulog, mag-aayo ang akong ka. nga mangginhalad sa imo. Kag tungod sining sakramento nga mangginbaton, na ginbilin sa ima anak bilang handumanan para sa amon, kag para sa kabuhig na dayon. Itugot ng amon utol na si Luisa makambit ang puti Kristo sa bangkit ng langit doon. Kag kami, mapaskugon sa amon pagtuo, ang paglaom sa imo, kag sa amon pagigugma sa isa kag isa. Ginapangayo namon nini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Santos ang Diyos, tabangin ninyo si Luisa mga hilas ang Ginoo, kari kamo sa pagsugata sa iyo. Pagsidakan mo siya sa imong kapawa sa gihapon. Hallelujah kita. O mga ginagtugyan naman sa imong kamutan ng mga butod, nagasali kami ngapon sa tanan nga namatay kay Kristo, panabon mo sa katapusan nga adlaw. Agud makabuhi siya abot kay Kristo sa gihapon. Bato na sa karon sa paraiso sa pag-upol sa iyong mga santos, kag sa mga himata na nagulo na sa iya sa kamatayon. Ginapangayo naman nini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Itagi sa Ginoo sa pahuway nga dayon, at pahuway unta siya sa paghigayo. Ang Ginoo yara sa inyo. Bigisunan kamo sa Diyos na makagagahom sa tanan, ang Amay, ang Anak, ang Espiritu Santo. Lakat kita sa paghidait at pagigugma, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
pamilya ni nanay, kag ni tatay. Nagapasalamat kami nga magpurulong to. Bisan wa isang malaw sa tupad namon, ang pangarang mga katiyaan namon kag tiyo, kanagatudlo kung ano ang imuon namon. Salamat kid sa nagbulik pinansyal sa pamilya Halponi, pamilya Sinoy, pamilya Paternal, pamilya Panerio, sa mga kinablusan ni nanay nga nagbulik sa pag-ubra sa pamuno gid, sa pag-ubra sa palaypay, bisan mauran nagasuray. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kami tanan nga magpurulong to, nagapasalamat sa inyo ulik sa amon. Bisan wala sang madam sa tupad namon ang pangyara kamo naga ubay sa amon. Madamo gid nga salamat. Karon na mapapicture na kita para katapusan nga remembrance kay nanay. Kag sa pamilya sa Banako sa Tagarojas, pamilya Mamburang, salamat man sa pagkanto ninyo diri. Sa inyong bulig, salamat kid. In moments like this, I sing out the song. I sing out the love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing out.
pag-ibig kita'y mamasdan, ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha, di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso kong ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko.